Colonel Sherlock Gaban, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Hello, Colonel, sir. May aga si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, sir. May mga agaman na action art. Salamat isa time, sir. Action radyo. Maayo lang ko gid sa imo bisan kadali lang. Number one, ano sa ang assessment nyo? Opening pa lang kagabi. Pero nano ang general assessment sa BCPO? Tiyang kwanta sir no sa kanatabo gabing pag-opening salbo sang Mascara Festival, isa ka madinalag-on kay na tigayon gid sang mataw kay kag malinong kag nag-enjoy gid ang mga pumuluyo. Why gid sang untoward incident related to the event? Nung gana record Yes, kita kag mas focus kamo kay NGC pa lang gabi, sir eh. Oo sir. Aha. So, starting today, mag-kick off na for first day sang Mascara Festival, ang gandaan sa Bacolod, all set na yasubong. Oo sir, all set ng aton nga kapulisan kag other nga mga law enforcement agency kag Mascara contingents no nga para i-ensure ang safety and security sang tagsa-tagsa kapumuluyo, hindi lang ang taga Bacolod kundi mismo ang mga magalagaw sa syudad sa Bacolod. Yes. So, i-check ko lang kay ang pag-intindi ko kundi may application for the shutdown of communication on Mascara Street Dance Competition at Dance Arena Competition. Sir, ano gid ang latest ni? I understand it was already approved by the NTC. In relation sir no sa signal jamming, wala pa kami ka panggid sang the approval gid kun na kay kun once nga may ara na iinsigida iamo na siya Pabalo. publish sa community ang kung saan gid ang nakuan nga signal jamming nga schedule. Pero within the area, malang na yung gintubod Sa siya, event no? area, within sa event area. Hindi man na iya siling bilog nga Bacolod may signal jam. Hindi sir. Yes, sir. So anyway, if in case na ipabalo man gyapon and Action Radio Bacolod is very much willing to help sa BCPO to inform the public kung ara na ginman ang kopya sila, sir, mabato ninyo? Sir, kay i-publish na namo no sa whole nga media entity kag mismo sa amon Facebook page kag Facebook account. Okay. Amon man na siya i-publish. Aha. Sir, sa pag-umpisa sang Mascara Festival today, ano ang imo panugyan sa publiko? Nga subong daw ginbuyan sa Turil perting kahidlaw sining festivity. Oo sir, nung una tagid nga i-remind sa pumuluyo ang pag-wear sang face mask. Kaya basit lang nalipat sila nga still ang COVID exist gyapon kag hindi man halos tanan na bakunahan, no? Gani gina-remind gid liwat ang tanan nga mag-wear gid sang face mask. And then kung maglagaw sir no, lalikawan gid ang pagbitbit sang madamo nga kwarta, mga malalong nga kagamitan, ilabi na ning mga alahas kag mga gadget like sa mga tablet na o kung ano pa dira nga gadgets no, kung hindi man lang importante gid kay para hindi nato matagaan sang oportunidad ang mga kauturan ta nga mamintaha no nga makapang biktima kag dason na ginakonda gid ang mga ginikanan nga nagadala sang kabataan. Make sure man nga safe ila kabataan kag ginabalang mga ginikanan nga gusto mag-inom nga kung mahimo hindi na lang pag-updon ila kabataan kay nagahatag sila sang malain nga imahe sa ilang kabataan. Kay just like kagabi may nakita kami nga mga pila ka ginikanan nga nagainom no butang ta nagapanyapon na sila tuod pero amay nagainom upod sing nga barkada ara man ang bata estupadya. Kamo to nga saway gid namon. And no sir kag dason gina-remind taman ang mga pumuluyo pagid nga kung may ginadumilian gid kita no magbitbit sa mga deadly weapon, labi na ang mga armas, and then ang pagpanigarilyo or pag-vape sa sulod sa event area. No kay may layi kita, may ordinansa kita sina kag ang ginakontaman ang mga pagpalupok no sa mga lugar nga wala man lang sila sang permit kay dapat kung once pinalupok sila dapat may permit gid sila.
Aha. Kagang isa pa dira nato sir dong mga gadala sa mga salakyan. I-parking Manila sa insakto nga lugar nga para di makakosang traffic. Aha. Kag para likaw man nga masangit or masalakpayan man ang ilang nga mga salakyan. Kag Yes, sir. i-ensure gid nga nakalock kag wala may nabilin nga mga malalon nga pagkabutang sa sulod sang ilang mga salakyan para malikaw naton sa basag kotse or abre kotse. Aha. Kaga mo na sir, ginakonta lang nga mag-cooperate lang sila sa aton kapulisan kay ang ginahimo lang sa kapulisan i-ensure ang ila safety and security. Yes. Kung mo sir subong o starting tonight, kagabi do nagpanaway lang pero karon kung may magpasaway gyapon mga naga-vape, mga ara iya sa mga lugar no nga may ara sa activity, nagapanigarilyo, bali ano man may dinakpanay nga matabo karon sir. Bali ang amon sir ginahimo is ginapang confiscate lang namon ila mga sigarilyo kag vape. Kag kung hindi nila pag-ihatag, pwede sila namon dakpon sa disobedience sa pan-agent of person in authority. Okay. So hindi ka no pero sa bisan sa kalanaan siguro sir no kay kundi kalanaan kisa kuan man na mo although para hindi sa na pwede, NGC. sir. Ara na Hindi skilled na, na damo iyang kakaon may mga kabataan man tuod hindi kinaya pwede dapat Hindi sir. Oho. So anyway, kabay pa no sa mga listening public dira para at least hindi na kamo maperwisyo mga pangayaw ka man diri kapin pa kun bakulon nun kagido ko luya karon nga kapila ka naging remind sinisi giga magyapon pasaway. Oo sir, kagabi gani, katatlo kami magbalik-balik sa mga barbecuehan nila. Oo. Mga food kiosk sa sulod sa NGC. No, nga nag-aaga palibot dira sa NGC. May ara gid dyan nga mga food kiosk nga mga salawayon kay dapat ilan nga mga barbecue antes nila i-display ilang lang na pangkat na ning mga pointed stick no sang ilang nga mga sang ilang nga mga barbecue. However, ang iban wala. Hambal maharason lang sila sir, ginautod na namon pag once is-serve na namon. Okay. Tingnan mo nang inang kondira is dapat before pa lang nila i-display, do na nila. Kaya Aha. pwede ini gamiton sa pambuno kuning kaso may magkinagamo. Gani man. Ang sadya to gabi kay siling mo gapuog ang asuya kati siyempre linuto ay isang barbecue mo. Hindi mo man iya mapunggan ang aso sinaya. No, sir. So anyway, good luck sa inyo. May ara naman, aplastar naman ang mga designated area. May mga force multiplier, may ara man na augmentation from the military. Ang sa panaan tuya, although nga medyo lawig-lawig pa man kag isa kasi naman to sa ila, pero may ara kita gyapon no from Bacolod nga ma-supervise dito sa area, sir. Pagkaibalo ko, sir, ang sa panaad, yan na siguro no po ang deployment. Ang focus ng BCPO is ining Mascara Festival. Kaya ang Okay. no po iyan na ka province, ka panaad yan na ka province nga activities. Diyan mo na nga ginano nga kung iya ka no po na lang ang ma-secure sang area, no? Pero ang sagwa na sang panaad is ang kapulisan sang BCPO ang ma-deploy. Aha. So, ang importante kung makatungging, di na lang guro mag-drive, di lang madala sa lakyan, guro kung mag-inom lang tuyo mo, sir, no? Oo, sir. Anyway, Lieutenant Colonel Gabana, sir, salamat gid sa time, good luck sa inyo sa PNP, and salamat gid no, sa inyo sining presensya kag pagserbisyo para ma-maintain ang peace and order sining nga okasyon. Madamong mga salamat, sir, kagamo yung agas tanan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! I-check na lang na kay actually daw may ara na muno si Sir Mantir, no? Ganon na-approve guro ay pakalabot sa kay Lieutenant Colonel Gabana, no, ang importante sa pag-umpisa gid sa Mascara Festival. Subong ko na nung sitwasyon. Damo activity. Si Axon Alvin bala, Axon Nel Mariado, basi matawgan siya kay aga pa siya naglibot. No, situasyonera lang. Amot ang plaza, subong aga, nag-umpisa na sila display. Anong oras gina sila nagani ma-plastar man?
mga bulubaligya nila sing unay ang plaza amuning lugar. No, ang downtown sa tion sa Mascara nga sus. Daw pamatyagan ko daw nagabalas ang tao before pa sa pandemic, bla. Antes sa pandemic, maglakat ka dira sa mga dalanon palibot sa plaza, makutoy ang lawas mo, kapuyon ka bla. Kay purti ka gutok, ang tao, damo-damo, galagaw, gatiyog, ang traffic hindi gin magwanta. No? Amo na siya ang sitwasyon before the pandemic. Pero ti subong ko, siya sunal, binaga pa naglagulag, naglibot sa syudad, di kumustahon tabi na nung ang excitement ka na batyagan yaman kay kaina kuno may mga bikers na dito sa government center. Tigaling daw ginsampulan to sa government center, damo gyapon tao nga duway disiplina, no? Kung manigarilyo kamo hindi gidyaha sa madamo nga lugar da, bisan masiling ka pa open space ina siya, mga kalanaan, mga baligyaan da hindi kamo da pwede panigarilyo. O kung i-confiscate sa pulis, way kamo mahimo. Kung mag-resist kamo, pwede pa kamo madakop o kung